Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, June 17, 2025. Kapitolyo nagbutang sang help desk para sa pamilya sa mga OFW sa Israel kag Iran. Anay Congressman Arnie Teves gindala sa ospital. Lalaki patay sa nagluntad nga sunog sa Cadiz City. Balayran sa kuryente sang Negros Power kag Noseco may pagnubo. Kag sa good vibes, mga bakulod doon nga nagpakita sang pagkabaganihan kag pagbulig sa komunidad, pasidunggan sa Charter Day celebration. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, LPA ara sa area sang Mindoro pero ginapaabot nga hindi mangin bagyo. As of 2 p.m., ang ginamonitor nga low pressure area sa Pag-asa ang yara na sa baybayon sang San Juan, Batangas. Suno sa Pag-asa, wala sang tsansa nga mag-develop ini sa isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras. Dako naman ang tsansa nga mangin maulanon ang malapad nga area sang Luzon. Ang easterlies o kunang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean ang mag-apekto sa eastern portion sang Pilipinas. Mangin mainit sa Visayas lakip na sa isla sang Negros. Kung may pagbubo sang ulan, ina naman ang dala sang localized thunderstorms. Sa number 9, turnover sa tunga sang transition team nanday outgoing Mayor Albi Benitez kag incoming Mayor Greg Sataya ang natalana sa Hunyo 20. Pangunahan sa Department of the Interior and Local Government ang official turnover sa tunga sang local governance transition team nanday outgoing Mayor Albi Benitez kag incoming Mayor Greg Sataya sa Mayo 20 sa Bacolod City Government Center. Ginapaabot ni Attorney Mark Steven Mayo nga magapamuno sa transition team ni Congressman-elect Gasataya o kuni Mayor-elect Gasataya nga mangin matawhay ang pag-turnover sa mga ginakinahanglan nga dokumento halin sa financial kag mga government assets. Mangin kaupod ni Mayo sanday anay SK Federation President Aisha Villaflor kag anay City Treasurer Arlene Memoria bilang kabahin sa transition team. Samtang sa Hunyo 25 natalana ang State of the City Address ni Mayor Benitez. Sa Hunyo 28 natalana ang mass oath-taking kag inauguration sa tanan ng mga elected local officials sa Bacolod City Government Center. Of course, nang we are expecting very smooth kag harmonious nga transition between the incoming administration and of course the current administration ni Mayor Albi. Other than that, there will be discussion siguro with regards sa mga ulubrahon naton moving forward. But ang pinaka-importante lang mabalaan nato ng current status ng aton city as far as obligations and assets are concerned. Sa number 8, construction sang Panay Guimaras Negros Bridge Project kabahin sang pagsinapol nanday First Lady Liza Marcos kagkatapos ang Regional Development Council 6. Sa Hulyo magasugod ng construction sang 32.47 kilometers Panay Guimaras Negros Bridge Project. Gani gin pangunahan sang First Lady ang pagsinapol upod sanday Bacolod City Mayor Albi Benitez kagkatapos ang Regional Development Council 6. Upod sa paghinunanon sa Department of Economy, Planning and Development Regional Director Aresio Casing. Kabahin sang proyekto ang 13.61 kilometers nga Panay kag Guimaras Bridge kag ang 19.47 kilometers nga Taytay nga magaangot naman sa Guimaras kag Negros Island. Samtang kainis ang aga ginpatuman ang turnover ceremony sa tunga nanday outgoing Western Visayas DPWH Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel kag Engineer Joel Limpenko nga magaserbe officer in charge sa DPWH 6. Si Oropel ang magaretiro na sa serbisyo.
Sa number 7, lalaki patay sa sunog sa Cadiz. Patay ang isa kaginkilala kay alias Alan, manugbantay sa isa ka quarry sa natabo nga sunog sa Hacienda Natividad sa Barangay Kaduhaan, Cadiz City kahapon nga adlaw, Lunes. Sa report sa Bureau of Fire Protection Cadiz City, pasado las 7 na sang aga ginreport sa ila ang natabo nga sunog kag sa ila pagpadulong sa lugar sa insidente, ila nasapwan ang bangkay sang biktima. Nagapati ang BFP nga posible nga na-trap ang amo nga persona sa iya balay kag nagaisahanon lang siya nga nagaistar diri. Wala man siya sa mga kaingod balay. Ginahibalo pa kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Sa number 6, balayran sa kuryente sang Negros Power kag Noseco may pagnubo. Ginanunsyo sang Negros Power nga mayara sang 55 centavos per kilowatt hour nga pagnubo sa bilis ng kuryente para sa residential rate nila. Halin sa 1169 pesos nga rate sa nagligad nga bulan, mangin 1114 pesos na lamang ini. Para sa pamilya nga nagakonsumo sang 200 kilowatt hours, makakinot sang 200 pesos sunod sa Negros Power. Samtang ginanunsyo man sang Negros Occidental Electric Cooperative o Noseco nga may 61 centavos per kilowatt hour nga pagnubo sa bilis sang ilang nga kuryente sini nga bulan. Halin sa 12.02 pesos per kilowatt hour sang Mayo, mangin 11.41 per kilowatt hour na lang ini sini nga Hunyo. Inibangod sang pagnubo man sang bilis ng kuryente sa wholesale electricity spot market o WESM. Ang Noneco ang wala pa sang announcement bahin sa pagnubo sa bilis sang kuryente. Sa number 5, anay Congressman Arnie Teves gindala sa ospital. Gindala sa ospital kay inisang aga si Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. bangod sang ginbatsyag nga pananakit sang tiyan, humalin na sang kagabi suno sa iya abogado nga si Attorney Ferdinand Topacio. Si Teves ang nakadetain sa Bureau of Jail Management and Penology Facility sa Camp Bagong Diwa, Taguig City matapos ma-deport gikan sa Timor-Leste sa nagligad nga bulan. Wala ginhingadla ng ospital nga gindalaan sa iya para sa iya man nga seguridad. Nagapangatubang siya sa mga kaso angot sa kamatayon ni anay Negros Oriental Governor Ruel de Gamo kag napulo ka iban pa. Sa number 4, magapadayon ang paghatag isang food assistance sa probinsya para sa mga evacuees nga nagapabili na lamang sa mga covered courts ng eskwelahan o kung sa mga tolda nga gintukod. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling man nga ang pagbalik sa mga evacuees sa mga barangay nila ang nagatugot man nga sila ang makaamat-amat balik normal sa ilang nga pagpangabuhi. Magluwas sa emergency shelter tents nga gintukod sa Barangay Robles ang Office of the Civil Defense ang nagapahamtang man sa mga tolda sa Barangay Mansalanao nga magaserbe man temporary shelter sa mga apektado sa bulkan kanlaon. Sunod kay Governor Lacson sa karon padayon ang pagpangita para sa permanent relocation site sa La Castellana. May problema sila sa value sang duta sa una nila na identify nga duha ka posible permanent relocation site. Sunod kay Lacson, hindi man lang pwede nga gilayon magbato ng probinsya sang kantidad nga ginatanyag sang tag-iya sang duta. Nagakaigo nga mayara sang committee nga amo ang magapatod sang kantidad o kon value sang duta. Depends kung din sila na-transfer, no? Kung nag-transfer sila balik sa ila residence, of course it stops, no? But those that will be moved sa, what do you call these things, tent city, we will continue with assistance to them. Ang sa mga disabled, sa mga covered courts?
Uh, again, which covered court? Kung ang covered court ara sa may school, of course, we will continue assisting them. So, mga sentro sa barangay. Sa mga barangay, respective covered courts of the barangays. Well, we have to discuss that because the understanding is that it's like allowing them to go back to their area, I mean to their residence. Meaning to say, if they are sa barangay, lapit lang na gyapon sa ila residence. So if that's the case, of course, we cease to continue to provide with. Sa number 3, hugot kag maid-id nga monitoring ang ginapatuman sa Negros Occidental kontra Mpox. Publiko ang ginaabisuhan naman nga kung nagalain ang pamatsyag kag may mga rashes nga makit-an sa kaugalingon, hindi ini pag-ibaliwala. Ang Bacolod City may isa ka kumpirmado nga nagapabilin nga wala sang kaso sang Mpox sa Negros Occidental. May isa ka suspected case suno kay Provincial Health Officer Dr. Girly Pinungan, pero ang laboratory test ang nagnegatibo. Damlag pa nagpagwa naman sang abiso ang PHO sa mga ospital nga kung may ma-monitor nga daw kasubong sang sintomas ng Mpox, ini ang iga-prioritize. Ginasulit ang abiso sa publiko nga mag-observe sang hygiene, labi na ang pagpanghugas ang kamot. Ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga kung may mga sintoma, mas maayo nga gilayo na lamang magpakonsulta. Dugang pa ni Governor Lacson nga ginatun-an pa nila kung mag-set up sila sang stall sa mga airport kag seaport bahin sa monitoring para sa Mpox. Magkalalato ng Mpox kag sarang ini makuha paagi sa close contact kaangay sang skin to skin kasubungan sa mga droplets. Ever since naman there was talks about Mpox, especially sa Iloilo, our Provincial Health Office naman has already sent out notices, especially for the different LGUs, that panawagan sa public, first of all, is I will recommend wearing face masks, especially in close and full of people. No. Second, if you see any rashes on yourself, don't just decide that and call it just rashes. No, have yourself checked immediately. No, just to find out if it's Mpox or not. No? So we should constantly, I'm calling also media to inform the public not to take things lightly. No? If you see anything unusual sa skin mo, have yourself checked. No? Sa number 2, Mayor Albi Benitez mag-coordinate sa provincial government, kaap, para makapabaskog ang tikang kontra Mpox. Magluwas sa City Health Office nga ginapaabot ni Mayor Albi Benitez nga magapatuman sang hugot nga monitoring kontra sa Mpox. Mag-coordinate man siya sa Negros Occidental Provincial Government kag Civil Aviation Authority of the Philippines upon kaap para mas mabantayan ang makalalaton nga balatian ilabi na sa mga points of entry kasubong sang airport kag mga seaport sa probinsya. Ang Bacolod may nahauna na nga kaso sang Mpox. Ginmanduan sang alkalde ang CHO nga usisaon sang matulid kung paano nalatnan ang pasyente. Ginakabig sang alkalde nga isolated case ang natabo kag yara na sa pagtatap sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang pasyente. Ginapasiguro sa Bacolod LGU upod sa Department of Health nga napatuman ang mga tikang agud mapunggan ang paglaptas sang balatian. Padayon ang pahanumdom sang City Health Office sa publiko nga ipasiguro ang proper hygiene, pagsunod sa health protocol kag pagpakonsulta gilayon kung may mabatyagan nga sintomas nga kaangay sa Mpox. Kag sa number 1,
OFW Help Desk sa probinsya ang bukas sa mga himata sang OFW kun mismo sa natungdan nga OFW nga nagakinahanglan sa bulig sa tunga sang gamo sa karon sa Israel kag pungsod Iran. Ginsiling ni Governor Eugenio Jose Lacson nga automatic nga bukas o kung sara makatuan ang Migrant Resource Center sa idalom sang Public Employment Service Office sa probinsya sang himata sang Negrense OFW nga nagakinahanglan sang bulig. Ginsiling ni Karen Dinsay, ang PESO manager sa probinsya, nga ang mga OFW sa Israel, sa Iran, kag bisan pagani sa kaiping nga pungsod sa Jordan nga distressed o kung displaced, bangod sang gamo sa karon, pwede makapakig-angot sa ila nga talatapan. May hotline nga pwede matawagan 034-476-7230 kag 0998-956-9037. May 5,000 pesos nga provincial funds ang pwede nga mahatag bilang assistance. Klaro ni Dinsay, ila ginahulat ang Department of Migrant Workers nga mag-advise kung may repatriated Negrense OFWs. Sa karon wala pa man. Ginsiling man ni Overseas Workers Welfare Administration Region 6 Director Riza Moldes nga wala pa sang OFW kung himata nila nga nakapangayo man bulig sa ila talatapan. Ginsiling ni DMW Secretary Hans Leo Kakdak nga may 109 ka mga OFW sa Israel nga luyag mag-repatriate. 85 sa ila ang yara na sa initial list kag 24 ka iban pa ang nag-signify na sang ilang nga tinutuyo. Humalin pa sang Biyernes, ginatake sang Israel ang major nuclear kag military sites sang Iran kung sa diin nagkalamatay ang mga leading commander kag nuclear scientists sini. Ang Iran naman nagresponde batok sa Israel. Nagalaom ang gobernador nga ang mga world leaders magabulig agudto mag-angkon man sang kalinong ang among nga rehiyon. Currently, ang aton OFW Help Desk is open for Israel, for even Jordan, and Iran. No? And actually, ang provincial government, through Governor Bong Lacson, we give out 5,000 pesos financial assistance to distressed and displaced OFWs. And kung ang DMW may ara sila advice sa aton for repatriated OFW, binahatagan natin sa financial assistance. But this time, no, as of this time, wala pa kita advice from DMW kung may repatriated, may since nag-open sila sa voluntary repatriation, wala pa kita advice if may ara nagrense nga ara sa list of nag-voluntary submit to voluntary repatriation. But as an immediate assistance, ang provincial government through kay Governor Bong Lacson and si Attorney Diaz, no, aton provincial administrator, nag-advise that for immediate assistance, we will give them goods, no? We will provide rice and canned goods sa aton mga repatriated while we are processing the financial assistance. Repatriated. May hotlines, kumorsa? Yes, ang hotline is amo ni siyang hotline. It's 0347-476-7230, and then makita cellphone number 0998-956-9037. So for those nga mga OFWs or migrant workers needing help, no, pwede sila ka-contact directly to us because we also directly communicate with the MW. So for Miss may aragid man kita mga negrense, nag-aaras mo sa Israel o sa Iran. I think so, may ara. But wala pa kita sang record nga ginhatag si DMW, no? That's why we need to clarify also. And mabalanta na siya kung maghatag na sila sa amon sang list of OFWs na nag-base sa Israel. Although it was said that there were, I think, 4 Filipinos already identified, but none from Negros. No? So I hope that they will always be safe. No? And most of all, I hope the world leaders will, helping, bringing about peace in that region.
Kag sa good vibes, mga bacolod noon nga nagpakita sang pagkabaganihan kag extraordinary nga pagbulig sa komunidad ang pasidunggan sa syudad sa Charter Day celebration buwas Miyerkules. Ang pagkilala sa mga ginakabig super people kabahin sa tinutuyo sa Benitez administration sa paglambot sa ginahandom nga super city. Gani sa pagsaulog sang 87th Charter Day celebration sang syudad buwas, pagatagaan sang Bacolod LGU sang pasidungog ang mga grupo kag individual nga nagpakita sang pagkabaganihan kag nangin instrumental sa padayon nga pag-uswag sang syudad. Nalakip sa ila sanay Safety Officer sa Bacolod City Government Center nga si Dondon Parandas nga kabahin sa mga most outstanding city government employees. Si Parandas ang isa sa mga nagbulig sato sa pagpabata sa babayi sa parking area sa Bacolod City Government Center nga nangayo bulig sa nagligad nga bulan. Kabahin man sa tagaan sa pasidungog ang duha sa mga napili banwahanon awardees. Apat ka Be The Change awardees kag apat man ka special citation. May mga outstanding taxpayers nga tagaan sang pagkilala. Sandig sa Republic Act 11146, isa ka special non-working holiday ang June 18 sa pagdumdum sang Charter Anniversary sa Bacolod. Ginsiling ni Secretary to the Mayor Attorney Jose Marti Go, manatala na nga parade nga pagasundan sang Banwahanon Awards sa BCGC. Public Act 11148 may declaration na nga special non-working holiday sa City of Bacolod lang for this celebration. Now for that day, sa June 18, sa Wednesday, sa aga may arasang patigayon nga Charter Day Parade ang syudad. Then sa hapon, may arasang awards night. Now sa awards night, diri na hatagan sang or pasidunggan ang mga awardees. Kag antes kita magtakop kita ang nag-shout out sa ating mga live viewers kay Maricon Gamboa Hayashi. Good evening, Digicast, watching from Japan. Kay Jessery Garucha Hevero, maayong hapon, Digicast. Ma'am Barbara, watching from Saraet. Pa-shout out lang kay Bads Fiwi Hevero nga happy 40th birthday. Happy birthday! Good afternoon man kay Ray Tuhaw Tinosan. Kagamuyato ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.